May nga po Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Updi nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag subong bata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. NPA gitawag nga massacre na tabo sa Kabangkalan City kag Indi encounter. Halit sang sunog sa merkado sa Barangay Marcelo sa Calatrava nagdangat sa 2.4 million pesos. Duwa ka mga bangkay nga nasapuan sa Baguio City nakilalaan na lunsay may mga kaso. SUV nga ginkarnap sa Bacolod City na-recover sa Escalante City. Kag sa Good Vibes, mga pamilya kang supporter sa mga bar exam takers nga taga Bacolod nagpakita sang suporta sa Cebu. Pinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, nagdangat na sa 2.4 million pesos ang halit sang sunog na nagluntad sa merkado sang Barangay Marcelo sa Calatrava. Ginlamon sang kalayo mga baligyaan sa may merkado sang Sitio Riverside sa Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava, Sabado sang gabi. Tugtog subong wala pa matumod sang kung ano ang gintunaan sang sunog kag kundi nini nagsugod. Naglawig sa masobra sa 2 ka oras ang sunog nga nagsugod las 7:40 sang gabi kag napalong ang kalayo las 9:40 na sang gabi. Sunog kay Calatrava Fire Marshal Senior Fire Officer 3 Andrew Dimesana, mga 1 ka oras ang biyahe halin sa town proper sang Calatrava pakadto sa Barangay Marcelo nga yara na malapit sa Don Salvador Benedicto. Ginrespondiya naman sa mga firefighting units sa Escalante City, Sagay City kag Banwa sang Tuboso ang abo nga sunog. Dugang pa ni Dimesana nga mayara sadto sang fire auxiliary sa Marcelo apang hindi na ini-activated. Padayon ang pagpangusisa kung anugid ang ginhalinan sang kalayo. Nagpalabot naman sang bulig sa mga nasunugan ang lokal nga panguluhan sang Calatrava. Sa number 9, inaprubahan na ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang hiyo ni Bacolod City Mayor Abby Benitez nga libre nga paggamit sa Paglaom Sports Complex sa Oktubre 22 para sa Mascara Festival. Pagagamiton sa syudad sa Bacolod na Paglaom Stadium para sa arena competition sa Mascara Festival. Sa Paglaom man, hiwato na closing ceremonies sa among kahiwatan. Inaprubahan man sa gobernador ang hinyo sa alkalde nga paggamit sa North and South Capitol Road. So, October 19 to 22. Sunod sa kay Mayor Benitez, pag-asaradaan ang among mga dalan para sa Lacson Tourism Strip. Naging yuman si Benitez ang assistance bahin sa manpower pagi sa pag-deploy sa personnel nga magabulig sa General Services Office, Security kag DRRMO. Initanan ang inaprubahan ni Governor Lacson. The initial request was Paglaom, then also the north, the capital area, capital road. Nag-relay also yung nag-hearing basta kung pwede another venue, another stadium, so binanaan pa. Pero ang Paglaom Stadium, capital road, okay. Sa number 9, ginpaliputan na sa Bacolod LGU ang pagbayad sa ilang mga obligasyon sa ilang mga suppliers kag contractors sa sulod sang 30-day period. Binulan ng kalawigon ng TESPAMAN mabayaran sang syudad ang mga suppliers kag contractors sunod kay Mayor Albi Benitez. Ining masami kabangdanan nga daw wala na sang may interesado nga suppliers bangod sang madugay nga proseso ang TESPAMAN nila mabato ng bayad halin sa syudad. Gani siya pagsinapol sa mga department heads, iyaman ginmando ang pagpatuman sang 30-day period sa pagbayad sang tanan nila ng mga suppliers kag contractors. Nagalao mga alkalde nga mas maging efficient ang proseso sa mga government transaction pagiman sa digitalization program nga kabahin sa priority project nga pagapunduhan sa idalom sang ginaduso nga 3.6 billion pesos annual budget sa 2024. May mabato, may katugay ko na. Ano ka na ba? Kaya kanina lang gani, may panapot pa ito sa abang sa 2020 nga transaction. So, the idea is taason ta ang atong PR, purchase request, so that may mabato. Or, we become efficient. We pay on time and we reduce the cost. So obviously, sa mga present na sa ila, tanan man nag-agree nga the better way is to be efficient and pay them on time.
we would appreciate that the internal audit department was already created. So they have to make the process to meet the 30 days. And that is what the timeline should come. So, Sa number 7, SUV nga ginaligar gin carnap sa Bacolod City na-recover sa Escalante City. Sa kilid sang highway, na-recover sa katapos ang Highway Patrol Group Negros Occidental kag Police Station 3 ang SUV nga ginaligar ginkarnap sa Barangay Bata sa Bacolod, Huwebes sa gabi. Sunod sa kay Police Major Armelin Vargas, Commander sa Police Station 3, una nga nagpaalinton sa ilang Escalante City PNP angot sa nakitaan nga SUV nga abandonado. Pero wala na sa salakyan ang kapin 6,000 pesos nga kwarta kag cellphone ni Jocelyn posesyon nga amo ang tag-iya sang salakyan. Istorya ni posesyon iya nga ginpark sa kilid sang dalan sa Barangay Bata ang salakyan nga nagaandar para lang magbakal sang lechon manok. Nakibot na lang siya sang malapit sa 3 ka minutos, nakita niya na lang nga ginpadalaga na sang wala makilalaan nga persona ang SUV. Ang HPG kag PNP magapadayon sa pagpangusi sa agud mapatod ang responsable sa ginaligar natabo nga carnapping incident. Sa number 6, motorcycle rider kag service vehicle sang La Castellana LGU ang nagbungguanay. Motorcycle rider patay. Patay ang motorcycle rider matapos makabunggo sa salakyan sang LGU sa La Castellana sa crossing Taborda, Barangay Robles, Banwa sang Calacasillana, Sabado sang gabi. Ang biktima ginkilala kay J. Maming, residente sa Hacienda Conchita, Barangay Sagang sang La Castellana. Samtang ang driver sang van ang ginkilala sa kay Cyril Caparida, 39 anyos kag residente sang Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla. Sunod kay Police Major Nelson Amsiwen Jr., hepe sang La Castellana PNP. Papauli ang biktima halin sa ilimnan. Nag-overtake siya sa isa ka tricycle kag nag-akupar sang pihak na lane kag iya nasugata ang van nga ginapanag-iyahan sa La Castellana LGU. Sa investigasyon pa sang PNP, isa ka head-on collision ang natabo. Wala sang suksok nga helmet si Maming nga nagresulta sang iya kamatayon. Ginapatian nga yara siya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Detained si Caparida sa La Castellana PNP. Ginaulat man sang kapulisan ang desisyon sang pamilya kung may matabo nga pag-aregluhanay. Sa number 5, Bacolod Traffic Authority Office magapatuman na sang towing and clamping ordinance sa maydalan sang Lacson sa Mascara Festival. Handa na mga signages para sa towing and clamping ordinance nga natala na ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office kadungan sa pagsugod sa Mascara Festival sa Oktubre. Sunod sa kay Police Major Juji Liba, ipamutang nila ang signages sa highway sa Lacson Street halin sa nasakpan sa Barangay Bata, tub-tub sa Lacson Street Extension kung sa diin gintala na ang mga tow-away zones. May harap man sa existing nga no parking ordinance sa Lacson Street. Ang towing kag clamping ordinance kabahin sang tika nga gud mapaiway ang obstruction sa dalan nga masami kabangdanan sa paghinay sa lakat sang trapiko sa syudad. Halin sa 300 tub 1,400 pesos kapitalidad, ginpasakaan man sa syudad ang multa sa masobra 3,000 pesos para sa mga salakyan nga madakpan sa mga tow-away zones. Sa number 4, duha ka mga bangkay nga nasapwan sa Bago nakilala na. Nakilala ng duha ka mga bangkay nga nasapwan sa Barangay Dulao, Syudad sang Bago sang Biyernes sang aga. Si Edward Pilie, personal naging kilala sa iya pamilya kag ini residente sa Purok Katilingban, Barangay Alihi, Syudad sang Bacolod. Sunod sa utod ni Edward, wala sang permanente nga trabaho ang biktima kag masami nga nagatambay sa Golden Fields Commercial Complex sa Barangay Singkang Airport. Wala man sing ideya ang iya pamilya kung may kontra si Edward apang nagagamit ini sadto sang ilegal nga droga. Nalakpan na si Edward sa kaso nga pagbaligya sang ilegal nga droga apang giniluway matapos na serbihan ng sentensya sunuman sa iya pamilya. Ang isa naman kabangkay ang ginkilala kay Scott Spiel Arevalo, kag residente sang Barangay Bakong sa Bago City. Isa ka Amerikano ang iya sininga amay suno sa iya nga himata nga nagkilala man sa iya. Suno sa PNP may mga kaso siya nga physical injury, illegal gambling kag kaso angot sa ilegal nga droga. Naga-barker kag nagabugaw siya sa Golden Fields Commercial Complex. Nagtaliwan ang iya sininga iloy kag wala naman makahibalong iya amay nga may anak siya sa Pilipinas.
Biyernes ang aga, nasapwa ng ilang mga bangkay nga nakagapos kag may packing tape sa baba. Ang pamilya sang duwa nagasinggitan sa hustisya sa kamatayon nila. So number 3, Bacolod City Mayor Alvin Benitez ang nagsiling nga handa ang syudad nga tagaan sa penalidad ang mga operator sa modern jeepney kung padayon sa gihapon ang reklamo sa mga commuters. May pila ka mga reklamo nga nabalapod kontra sa mga konduktor sa modernized jeepney. Ini makaligad man sa body shaming incident nga natabo sa second year college student nga nahuyan sa ginsukot sang doble nga plete sa konduktor bangod sa iya panglawason. Nangayon na sa pasaylo ang konduktor nga sa Richard Amor upod sa tagdumalahan sang RSJ lines matapos gipatawag ni Mayor Alvin Benitez. Suruso alkalde handa ang syudad nga aktuhan ang mga kasubong nga reklamo kag tagaan penalidad ang kumpuyahan kun operators sa modernized jeepney kun magapadayon ang kasubong nga mga reklamo batok sa ilang mga empleyado. Ang Land Transportation Office ang nagpadala naman sang show cause order sa RSJ lines matapos ang among nga insidente. Ang mga modernized jeep dapat may aral na sa orientation and training sa tanan ng mga conductor and drivers nila. That's mandated sa ilang mga franchise agreement. So, kung wala sila kasunod, wala din sila yung banday man sa ilang mga tao, we will, based sa mga complaints na mabato naman, we will act on it. Sa number 2, Commission on Human Rights Negros Occidental magapatigayon sang motu proprio investigation sa pagkapatay sang 6 ka mga persona sa ginreport nga encounter sa Cabangcalan City. Suno kay Vincent Para, ang head sang CHR, luyag man nga mausisa sang ahensya kung anugid ang natabo sa itong nagdigad nga Webes. Kung encounter gid man bala base sa report sa militar o kung ambush base sa naman sa impormasyon nga naglabot sa ila sandig sa alegasyon sang rebelding grupo. Dugang panipara nga sa mga napatay, may babayi nga ginaligar nagabusong, nga ginakabig katapo man sang vulnerable sector, nga naging basihan sang motu proprio investigation. Tutukan man sang CHR ang alegasyon sang asawa ni Ruben Gaitan, ang tricycle driver, nga nalakip sa 6 nga napatay, nga hindi NPA ang iyang abana. Sa Webes, suno kay para magapadulong siya sa Cabangcalan City, kag magapakigangot sa pulis bahin man sa ilang report sa mga insidente. Pero magluwas na natabo sa Cabangcalan City, magapatigayon man sa motu proprio investigation ng CHR sa kaso sang nasapuan sa barangay Efenio Lizares sa Talisay City, kasubong man sa duwa nga nasapuan nga mga patay sa Bagos City sang Webes. Okay, may vulnerable sector nga involved, no? May babae. So, isa pa rin nakarasa ko nga dapat mag-investigar sa motu proprio ang opisina. Kaya daw, I think kami nagapusong. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. New People's Army ang nagsilinga hindi encounter ang natabo sa Cabangcalan City sa nagligad nga semana kundi Isaka Massacre. Ginkondinar sa Armando Sumayang Junior Command sa New People's Army Southwest Negros Guerrilla Front sa New People's Army ang nagluntad na enkwentro sa tunga sa mga rebelde kag army sa barangay Tabugon, Sulan sa Cabangcalan sa nagdigad nga semana. Suno sa kay Ka Andrea Guerrero, ang spokesperson sa Armando Sumayang Junior Command, ginapagwa lang sa militar nga isa ka enkwentro ang nagluntad para matabunan ang matudtuon nga natabo nga Isaka Massacre. Ang mga napatay, 3 ka mga medical personnel sang NPA nga mosanday Ka Recoy o kung si Bobby Pedro, Ka Guring nga si Mario Mulyon, Ka Joyce o kung si Janice Flores. Upod nila ang mga naka-medical leave nga sanday Ka Bravo o kung si Alejo de los Reyes kag iyang misis nga si Ka Dayan o kung si Melissa de la Peña nga 6 ka bulan nga nagabusong. Samtang ang tricycle driver nga sibilyan amo si Robin Gaitan. Duda sang NPA nga posible ginpang finishing pa mga biktima matapos ginpaulanan sang tiro sang army. Sunod pa sa NPA, klaro nga paglapas sa international humanitarian law, partikular na sa Geneva Conventions of 1949 and their additional protocols ang ginhimo sang Army. Damlag pa, ginsiling sa Philippine Army nga nakabaton sila sa impormasyon nga may presensya sa mga katapos sang NPA sa lugar nga nagapangilkil ang bukod nga nagpadulong dito ang mga soldado gani natabo ang enkwentro. Gintagaan naman sa NPA sa pagsaludo ang pagkapatay sa ilang kaupdanan nga ilagay nakabig mga baganihan. Kag sa good vibes,
Mga pamilya kag supporters sa mga bar exam takers ang nagpadulong pa sa Cebu agud nga magpakita sang suporta. May pabanda, may patarpulin, pabouquet, kag may pa-streamering pa. Pila lamang ini sa mga gimmick sa mga supporters sa mga bar takers sa University of San Carlos Main Campus sa Cebu City sang Domingo. Kada may magwa sa gate nga bar taker, may mga nagasugata sa ila kag naga-congratulate. 80 ang bar takers nga gikan sa University of Negros Occidental Recoletos. Samtang 35 naman ang gikan sa University of St. Lasal, Bacolod. Ang ilang nga mga pamilya, abyan kag schoolmates, ang nagbiyahe pa Cebu para magpakita sa ila suporta. Si Christine Senadre Rabellesa, ang isa sa mga bar takers nga taga USLS. Sunod sa iya, nakaksana sang tunok ang iya nga dughan matapos ang exams. Ang tanan ang iya na lamang nga ginatugyan sa makaako. Amo man sini ang hambal sang iya iloy. Ginapangamuyo na lang nila ang mangin resulta sa exams. And so far, medyo nabunutan na sa tinik kinatapos. And most of all, I'm very thankful sa kalabot ko kag natapos ko gid ang bar. And everything na matabo afterwards will be in the hands of God na lang. So, Actually, wala kami nag-untat sa intercession, sa prayer. Samtang nag-apport siya sa iyang bar exam. Because we know na without God, we can do nothing. Ning at least matapos ang pila ka bulan nga pagsakripisyo, wala untat nga pagtuon, natapos gid man tanan-tanan. Kagabay may magasaka ang percentage sa mga bar passers naton. Kag of course tani may ara ni Grense naman nga mga top notchers. Good luck sa tanan-tanan. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse ng eksakto mga impormasyon. Magapadaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subado.